Sa number 4, Task Force Pabahay nag-usisa sa karon sa aligasyon nga may mga nagapanukot sang kwarta kabayan ng check application form para sa pabahay program. May report si Nico Delphi. Hindi pa mapatod sang katapos ang task force pabahay kon konektado sa syudad ang wala pa giningadlan nga persona nga nagapanukot sang bayad para sa housing form applications sa purok araw sa Barangay Vista Alegre. Suno kay City Administrator Pacifico Magari III, ilagi na verify ang nabaton nga mga reklamo may angot diri. Ang Bacolod City Information Office ang nagpagawa naman sang abiso may angot sa pagpaniplang o kon scam. Ini ilabi na nga nagasugod na ang mobilization sang WRS Holding Incorporated para sa pagtukod sang nauna nga 10,000 housing units para sa pabahay program sang syudad. Although several reports na din, that's why pinapinpoint na kung sino na. May connection sa city or JO for that matter. Gina-verify, sir. We're not sure. It might be possible, pero just to be sure, we na-verify natin. Suno pa kay Maghari, nagalabot sa masobra 3,000 ang ginasukot sa mga applicants. Pero ginklaro sang city administrator nga libre ang application. Ilabi na para sa mga informal settler families nga mga beneficiaries. Nagapanugyan man ang syudad sa publiko nga sarang sila makapalabot sang reklamo tuoy sa kasubo nga scam sa isugid mo kay mayor. Agod nga ini ang matap na. Libre ang haton nga sa subong wala na may gasupot. So hindi gid ka mo magbayad, i-report din tayo sa amon, may ara man tanda sang isumbong kay mayor nga page kabay pa nga hindi nyo anday pag-i-entertainahon sila. Ang Department of Human Settlement and Urban Development ang nagpagawa naman sang abiso may angot sa kasubong nga modus operandi sa ginapatigan nga pambansang pabahay program. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.